Nagpanawagan ang mga foreign ministers ang Association of Southeast Asian Nations o kun ASEAN nga untato na ang pagpangatake sa Middle East kag likawan na ang bisan anong gatika nga mahimo makadugang sa tensyon. Ginigyo man sang mga lideres nga tumano na ang ceasefire. Sa ginpatigayon nga ASEAN Summit, nagpanawagan ang mga lider sang kalinong sa Middle East bangod sang nagalala nga tensyon sa tunga sang US, Israel kag Iran nga ginintrahan man sang Hezbollah. Suno naman kay President Ferdinand Marcos Jr. nga mo ang ASEAN 2026 chairman mabudlay makakita sang long-term solution samtang padayon ang mga pagbomba kag inaway sa rehiyon. Ginpunto man sang ASEAN ang importansya sang pagpabilin nga bukas kag luwas sang Strait of Hormuz nga isa ka importante nga alagyan sang mga barko nga nagadala sang langis kag iban pa nga produkto sa bug-os nga kalibutan. Sa ila joint statement, nagpayag sang dako nga kabalaka ang mga lider sang ASEAN bangod posible nga maapektuhan sang kinagamo ang kalibutan, ang komersyo sini kagamuman ang supply sang enerhiya. ASEAN has expressed serious concern over the escalation of conflict due to the preemptive attacks initiated by Israel and the United States against the Islamic Republic of Iran on February 28, 2026, and the subsequent retaliatory attacks by Iran against several countries in the region. It is a stark reminder that in an increasingly uncertain world, we call for our collective action, and it has never been more urgent. So we must continue to uphold the principles of ASEAN centrality and solidarity and pursue practical cooperation. Si President Ferdinand Marcos Jr.